And gentlemen, Volod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:42. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw. Sang Martes, ika-18 ng adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayuntang okslang ang aton sining pagsinalayo sa sining adlaw sang Martes.
So mabudlay gid kung kaisa nga magsalig kita, no? Dapat ro alibantar or magbantay kita sa tanan nga mga inoras galing kay tikon kaisa. Hindi mo gid mapaktan, sige lang Basta importante, malampuwasan tagid dinhi ang pila ka mga challenge sa aton sining kabuhi, no? Ining pagdagsa sang COVID-19 sa palibot sang probinsya kag syudad sang Bacolod. Magainot na kita mga kaaksyon tubdob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga reports sa dili ginamang madugay plus ang iban pang nga mga topiko nga talakayon naton diri sa aton sining pagpangalagad mga balita nasyonal gikan sa News Center. Upod gi-aksyon na Dorel Cabato pakarunan tay na mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Sa mga kabaranggayan kag kapurukan okslang kabayon tanga okay lang aton sining pagsinalayo Way isang damo nga problema, way damo kuskos balongos, basta importanteng nagagiho lang kita sa sining udto, no? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan, okay lang kamo dira? Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kabayon ta nga okay lang ang aton sining kondisyon. Plus ang aton sining mga kaaksyon sa bugos nga riyon size, magainop na kita sa sining pagpangalagad sa aksyon na BBB. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Canton. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si aksyon Marlon Hinovia ini may kang tanan sa palayag sang provincial governor o provincial governor sang probinsya naghingyo bulig kay Visayas IETF Chief Implementor General Feliciano agod nga tagan libre nga RT-PCR test ang mga travelers nga nag-aabot sa probinsya sang Negros Occidental. Kag 32 ka panimalay apektado sa isa ka semana nga granular lockdown sa Crossing Central, Danao, Banwa, sang Tubuso. Kag masubo-subo maning nga balita sa probinsya bangod nga isa naman ka board member ang Yara tested nga positive sa COVID-19 for the second time. Kahapon ginpalayag ni Negros Occidental board member Manuel Frederico sang ika-3 distrito Blanisamo sa Victorias nga kun sa diin ini siya ang positive sa COVID-19 for a second time grabe. Kag isa ka emergency room nurse kag molecular laboratory staff sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Dakbanwa sang Silay ang positibo man sa COVID-19 nga naglabot na sa 46 ang mga numero sang nagpositibo according kay Attorney Refrando Diaz ang Provincial Administrator diri sa probinsya, no? Sunod diri sa kay kung ginigo ini siya sang COVID-19 sang sadtong unang semana sa bulan sang Abril bla o ti siling niya ang pang dawla sa dawla sa sang panimawan kag daw hindi gid among pamatsyag ya sang Sabado sang gabi nagpaswab ini sa RT-PCR test mga kaaksyon. Kag positibo ining nagwa kahapon ang resulta sang
sang RT-PCR test kag karonti ini si Ko ang yara sa Mambukal Resort sa Banwa sang Morsya nakapaidalom sa quarantine. Pila na ka pila na ka mga board members. Samtang ang tatlo sila ka mga pamilya, ang isa diri executive assistant o executive assistant kagang duwa ka mga relatives sang department head ang positibo sa nasambit nga pamalatian or COVID-19 mga kaaksyon, no? Ay, grabe. Si board member ko ang yara na sa Mambukal Summer Resorts nga ginapatgayon ang quarantine umpisa kahapon nga adlaw mga kaaksyon. Ay, pwerte, no? Sige, samtang sa balita sa Bacolod City Government Center naman nga reports, igabalita ni Action Dale Salazar, 20 ka mga balay nga gindimulis sa AC Yulo sa Barangay Sumag, hindi na maka-avail sang lute sa relocation site. Ay din isla maistar. Pangitaan ginis ang syudad nga sa layluhan siguro ni. Kung hindi sila ka-avail sa lote sa relocation site, mano na lang ni sila, maskwat na lang sigad sang dalan. Ay, puwerte. Samtang sa Bacolod City Government Center, igabalita na karon dugay-dugay ni Action Dale Salazar. Sa balita sa Bacolod City Police Office, igabalita naman ni Action Eden Abuso, kapulisan wala pa sang tulid kag nagapangita pa sang saksi sa natabong nga pagpanglutang sa half of money national nga nasapuan patay sa Bredco Port area sining nga aga. Maki-update ato karon sa sining tabong nga pagkasapo sang isa ka Indian or isa ka half of money national. Nga ginpatay ni siya nga nano ginkabangdan nga ginpatay gid siya, hindi ayhan drugs na naman. Ay, pwerte. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, gabalita ni Action na Brian Morden. Patay na sang nasapuan sa syudad sang Himamaylan, nakilala na. Kag 4-piece beneficiaries ginlabo patay sa syudad sang Kabangkalan. Kag sa patrol nga balita, igabalita ni Action Eden Abuso, active cases sa mga PDL sa Negros Occidental, yara pa sa gyapon sa 49, kadamo pa. Kag isa man ka bangkay ang nasapuan sa Banwa sang Morsya, aton hibaloon sa dirigid lamang madugay. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita out of town pagkarunan na kag sa balita nasyonal, virgin coconut oil dako nga potensyal nga maggamit bilang bulong kontra COVID-19. Kag moratorium para sa bag-ong nursing programs ginpauntat o ginapauntat sang CHED. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Rion Sai sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Igabalita na karon dugay-dugay ni Action na Dorel Cabato. Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Huling. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian, dugay-dugay, mahina ang kalaban sa mga kaaksyon ta dirang nagapamati na via Facebook Live. Bisan na sa lubrahan nila, nagka-tune in diri sa Action Radio Bacolod, sa Action Balita Banat Bulig via Facebook Live. Welcome gid sa inyo sining pagpangalagad. Mga mensahe ninyo pagkaronan tayo na
plus ang inyo sini nga pag-share kag pag-like sa aton sini nga Facebook page. Ayos! Sa mga kaaksyon tadra by Aksyon Radio Bacolod.com.ph, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan plus ang aton sining mga YouTubers by Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlaw May 18, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 13, liwat 38 and 13. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang bal. Ayos! Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay Plastar Tamayo, no? Para siguradong sigurado makapamati kamo sang mayo, no? Sa mga kaaksyon ta dira nga mga listeners, may lang pagpamati sa inyo tanan-tanan, no? I-share kag i-like sa aton sining program lamang mabasahan ang inyo sining mga mensahe. Ayos, karon dugay-dugay para siguro gid nga hatag kita sang information sa inyo, no? Dali lang kay nagatiyog pa siya. Sige. Dali lang ha kay daw ka pinot gid sang ginaway dali lang kay i-plaster tamayo, no? Para siguradong sigurado, kadamo sa gyapon sang makita naton sa Facebook account tong mga terrible mga nagaproblema sang ila PCR test ay porte. Sige, may lang ang pagpamati sa kay Baryoga Ray, kay Ray Baryoga, Lunan Suset, may lang ang pagpamati ni Erwin Gonzales, Alex Montesa, Mel Chorita Ferrer, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Atia Kim Eriman, kay Juan Guapo, ay porti si Juan Guapo, kag Niepes Jasmine, kag Manette Nicavera Cavalies. May lang pagpamati sa inyo tanan-tanan, no? Sa ilota di anay ho kay Jojo Sanor, may lang pagpamati Jojo, no? Kay Tammy Samson, kay Kiana May Char, no? Kiana May Char, Maria Villa Alba Rendon, may lang pagpamati, no? Kay Abdul Wild Abase, may lang pag-monitor, no? Kay Percy Ortiz Ayon, may lang pagpamati, Percy Ortiz Ayon, no? Kay Rochelle Ann Bidauribo, may lang pagpamati, kay Christian Basister, Pelton Lipora, Gerans Barella, and Ana Ressa Gatuslao, kay Noel Amar, Jello Silin, kay Martin Gonzales, Susan Gonzales, kay Idi Laos, Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati Jocelyn Libon Dispoho, kay Uni Agbing, Malin Villacorta, Julius Villacorta. Ay, perti duwagid ba si Malin kag Julius Villacorta. Ayos, kay Lisa Montecastro, kay Bibi Gregorio Yolo, no? Kay Baby Biligorio Gregorio Yolo, kag kay George Gargasiran, kay Jeneline Warba, John Hidalgo, may lang pagpamati, kay Army Phil Ormando, kay Valencia Kenneth, Aina Estelioso, Eleonor Regby R. Agravante, kay Tomas Broniola, kay Tanis Liza, April Banaag, Fernie Espanyola, kay Arnel Po Di Samparado, Darlene Toledano Di Masacat, no? And Rochelle Evangelista. May lang pagpamati sa inyo. Kag thank you gid sa una ninyo nga pag-response diri sa aton sining pagpangalagad. Ang iban sinay naman karon dugay-dugay mga kaaksyon. Sige, daligid lang sanbayanay matagtapila ka mga commercials.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na dre sa atong sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:04 ng aton oras. Kadasig lang sang oras ta, no? O sige, alandahon tani kay ay pertigid. Pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Pwedeng gid, no? Batian talang na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore man sa inyo sining nga lugar. Pangitaon lang D3. Kadtuantang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Ini may kangtanan sa virgin coconut oil. Dako ang potensyal nga magamit bilang bulong kontra COVID-19. Daw kadugay naman nga ginakuno-kuno ning virgin coconut oil niya sa subong potensyal ang giapo. Abi tilawi kung makabato siya sa COVID-19. Moratorium para sa bag-o nga nursing program so ginapauntat sang CHED. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan kag Rion 6 diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang
Action Radio News Center Report. Action Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Action Dorel Cabato. Action Doors mayong to. Yes, Action Rex, mayong to kag sa atin man all. Oh, sige. Perfect. Mayong to Action Rex kag sa atin nga mga ka-action, balita nang gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginapahayag iyan ni Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña nga dako ang potensyal nga magamit bilang barato nga bulong sa batok sa COVID-19 ang virgin coconut oil o kon VCO. Ginpatag sini nga ang ginhimo nga pagtuon sa ahensya sa antiviral properties ang oil gikan sa lubi batok sa COVID-19 ang makitaan nga safe kag effective sa pagpatay sa mga viruses. Suno kay Peña, duha ka research ang ila ginasuportahan. Isa ang in vitro project kag ginapangunahan ni Dr. Fabian Dairit kag sang iya grupo gikan naman sa Ateneo de Manila University. Suno pa kay Peña sa pagtuon sa grupo ni Dairit may mga ebidensya nga nagasuporta nga ang VCO o virgin coconut oil ang may dala nga pangontra sa mild COVID-19 cases. Pero ini sa gyapon subong ang wala pagid gina totally recommendar o kung wala pagid gina-recommendar sang DOH. Kag sa iban nga balita national, ginhingyo na ni House Committee on Health Chairperson Angelina Tan sa Commission on Higher Education o CHED nga tugutan na nga liwat magbukas ang bag-o nga programa para sa mga nursing. Inibangod sa kakulangan sa mga nurses sa pungsod sa tunga sini nga gina-eksperyensya subong nga COVID-19 pandemic. Sa iya nga privilege speech ginhingyo manitan ang Kamara nga liwat bisitahon ang moratorium nga nasaad sa CHED Memorandum Order No. 32 nga ginpagwa sadtong 2010. Ginpahayag sang kongresista nga importante ang papel sang nurses sa healthcare system hindi lang sa pagdulong sang dekalidad nga serbisyo sa ikaing lawas kundi amuman sa pag-angkon sang Sustainable Development Goals o kon SDGs. Antes pa man ang pandemya, wala sang nursing workforce ang bugos nga kalibutan nga nagakaigo sa universal health coverage sang SDG targets. Amo nga nagapati ang mamalidha nga karon ang insakto nga panahon para i-assess sang CHED kung nagasanto pa ang ila sini nga memorandum. Kag sa COVID-19 update naman sa world record diri man sa Pilipinas kag sa lokal, sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 164,272,944 ang kumpirmado nga kaso, ang nagkalamatay 3,404,286 kag ang recoveries 142,992,250. Sa Pilipinas, pinaka-latest naton diri nga cases yara kita sa 1,149,925, ang nagkalamatay 19,262, ang recoveries 1,076,042. Sa Negros Occidental COVID-19 update, cumulative report naman from March 27, 2020 to May 17, 2021, ang total cases nagdangat na sa 13,731, 118 ang nadugang kahapon. Ang recoveries 11,830, ang death toll 312. Kag out of 13,731, 1,589 subong ang active cases sa probinsya. Sa Bacolod, may 32 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 8,428, ang recoveries 31 nga nagdala sa kabilugan nga 7,192 kag tatlo ang nagdugang sa mga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 233. Out of 8,428 confirmed cases diri sa syudad, 1,002 subong ang aktibo nga kaso. Sa bugos naman nga Western Visayas, 257 ang nadugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 41,081, recoveries 319 nga nagdala sa 35,514 total recoveries. Ang death toll 1,003 matapos may 8 nga nadugang kahapon. Out of 41,081 confirmed cases sa Western Visayas,
5,554 subong ang aktibo nga kaso. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabate, una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ang report nga inyo na batian, ginadulong sa inyo sa Kalwan. Si Aksyon Eden Abuso direkta sa Banwas ang Morsya, may nasapuan naman nga patay dito sa area ho. We have Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex live sa dikaran sa bahin sang Hacienda Rojas sakop sang barangay Blumentritt Banwasang Morsya bagugid lang nag-abot diring taga scene of the crime operatives para i-process naman di Action Rex ang lugar kundi nasapuan mani ang isa naman kabangkay sang isa ka lalaki nga until now unidentified. Initially, Action Rex sa sunod di sa mga kapulisan, tapasero man ang nakasapo sa sining bangkay mga alas 9 kaina pero ti halin man tudaan ang soko dito sa may bread ko ti mo palang pag-abot diri nila sa area ti as to the information kag pagkakilala Action Rex sang biktima ni wala pa kay ti ang kapulisan medyo nag-ano man Action Rex may mga health protocol man sila nga ginatuman because of COVID-19 tigin hulat na lang ang soko para mabalaan di karon ni mo sisa kung may wallet ni siya may ID ni siya para makilala man ang ining biktima para sa hindi familiar ang ining lugar kundi ini nasapuan Action Rex ang bangkay going Kansilayan Road ni siya. Oo, then kung going ka pa Kansilayan na road, left side siya Action Rex. Going to? Going Kansilayan Road, left side ni siya. Left side. Madulhog. Oo, so wala. Makadulhog ka na sa dulugan da? Pagliko mo lang May Action Rex, suba-suba bla? wala pa Action Rex, dire before pa. Babaw-babaw gamay kagati mga butang ta mga tatlo ka dupa away from the main road Action Rex kay ang ang tubo di kung mag inta ko di sa taga Soko hindi na ko kitaon Pero nugbo pa maning kuan mo nugbo pa maning tubo na da hindi pa man gani talapson da do pila pa lang nakalawas da. Hindi pa talapson Action Rex pero kung pareha sa akon height Pilang height mo do? 5'9 ka man? Hindi man 5 ko Action Rex 5 flat. May nakabalo na kamuha. Pero sige. Medyo taas-taas ang dala nun. Bali, bag-o lang na sa na tabo dira? Or dugay na? Mga alas 9 ni siya nakita. Hindi pa nakita siya? What I mean, ang lawas niya? Agnas na or what? Sa aton visual Action Rex kita kaya sa aton na personally do ubag pa man lang Action Rex actually nakatalikod mo ang biktima gahapaon bala hindi tagid makita ang mga facial features niya kag ang mga kuko niya diraabe o kun ang iya sining nga tsura kung ano bala ang class pagit-om Action Rex kung ano nakadugay kay wala man ta na isang idea that's why nga ginahulat-hulat ta di ang investigation man sa Soko kay di kalawig man di gani isang hulat sa aton sining kapulisan kag wala kagid diya mangkutan Action Rex kay kun tan-awon mo sa palibot ara sa aton live wala may mga poste may mga panimalay pero layo-layo na gawa layo-layo gid Action Rex wala kagid diya sang hangpon diri nga mapamangkutan kay ti ang nakatapasero nakasapo kay na ginbilin lang na da siya or way pa man identity, no? Wala pa identity Action Rex, kaya wala pa man naka-conduct gid thorough investigation ng aton sining kapulisan
Kung bala, dire ni siya gintiro, o kung ginbuno, o kung ano nga pamaagi sang pagpatay. Kaya gina-process pa lang gyapon subong ang scene, ginulat pang soko, actually kung makita mo sa live action Rex, ginalantaw sa palibot, kung may mga recoveries, kung may ano nga pwede nga ebidensya Di sa na palibot. dampi man sa may kansilayan antes ng dulhogon? Antes Action Rex. Kundi sa may dulhogon na to, may suba na to sa tunga, di ba? Oo, layo-layo na to yung Action Rex ang dulhogon. So diri ni Ang antes ang landmark. rektada nga dalan. Rektada nga dalan. Kag sa unhan sang bangga Mga 3 to Don kilometers Salvador away. Benedicto. Mga 3 kilometers away sa ginpuan namon Action Rex. Halin to sa may bangga pa Don Salvador? Oo, correct. Oo. Mm. Lapit lang yun siya Action Rex. Kag dati, kampo, gid yung palibot. Wala kag gid may makita nga pa di malay Action Rex. Layo-layo. Pagit, wala gid sang pamangkutan bala. Kung ano, sige, syempre Action Rex, ginilalabayan, manggidiya sa mga salakyan mo. Gani? Kung gabi ni saya, ginhaboy dire, o kung anong sitwasyon, o kung ginihimo direng krimen, wala man niya sang may wala man sang may makasaksi. Bangod gani, given nga dulom ang lugar, kasi secluded, gid bala kaayo sang area Action Rex. Ti hibaloon ta pa ni karon kung may Sinong chief sang Murcia PNP man? Si Sir Muya. Muya? Gerald Muya, oo. Tiyara da siya? Wala pa di siya as of now Action Rex, pero karon sigurado after Cinema Suryahanay man sila sang Soko Action Rex. Kay para for further investigation, actually may mga ang aton gani yung mga mga viewers bila nagapamangkot basi connected ni siya dito sa nasapuan kay Ina sa bread ko. Taga Murcia man to siya mo pero wala taga pa na Murcia man to siya? taga Minoyan. Atong isa si Hads? Oo. Wala pa na igambal Action Rex. Gani way taga gambal nga connected pero taga da lang sa Murcia. Oo, lalaki man di ang Action Rex ang nasapuan nga patay tapos naka-jersey nga bayo kag naka-shorts. Ang jersey nga bayo do medyo do camouflage nga daw green kag ang iya nga short do medyo agaw-agaw sa gray kag off-white Action Rex. Actually, nagtawag ko dayon sa bayaw to bala ni Ahmed Haj, si Sir Balesteros. Kag namangkot kung basi bala may idea na sila kung sinong upod kagabi ni Ahmed, si ambal nila Action Rex, wala gid sila sang idea. Pero for sure subong ginatanaw niya maning aton sininga live. Kay na kita man to nila sa live ang pagkasapo mo. Oo. Basi makapalapit-lapit kita karon after sang Soko Action Rex, sige alaw kita. Kay ginkordon pa ang area halin sa karsada pasulod dito, no? Oo, basta Soko dan Action Rex tiga pangabay gini sila yang hindi lang magpicture kung hindi lang Ano tong liwatang description sang nakitaan nga patay da? Ang medyo dakoon Action Rex, medyo chabihon, naka green ang jersey green? Jersey nga bayo, bala Action Rex, sleeveless na bala. Kag naka-shorts nga agaw gray. Subong Action Rex cargo short daw cargo kag naka-chinelas, kag nagahapa. Hindi pa makita ang tsura, so hindi ta pa ma-describe. Pero chabihon nga dakoon mga more or less mga gahapa siya, gahapa siya Action Rex. Makita ko sa aton picture. Tapos subong Action Rex sa ang Soko dire, may mga perimeter di sila na ginatanaw kung may ara sa mga recovery. Tapos kita mo na Action Rex ang do triangular nga yellow na may mga number. Usually, amo na ginabutang kung may makita sila bala nga mga slugs o kung mga basiyo. Timiari di sila bit-bit Action Rex. We don't know. Kung Police may line na? Police line? Hindi, wala labot Action Rex. Ang triangular, ang number na bala nga ginabutang kung may recovery. Di wala. Exact location gani Action Eden? Purok ano na daman? Dali lang kay nautod si Action Eden direkta sa Banwasang Murcia, no? Crossing ano na da nga purok man? Action Eden, ano nga purok na da gani exact location Action Eden? Sakop ni Action Rex sa Hacienda Rojas. Hacienda Rojas, Barangay Blumentritt. Amo na dang exact location. Oo. Gargyambal sa mga pulisan amo na subong Action Rex may ara na do
duha na ka yellow triangular nga number ang ginbutang ni sa aton nga taga Soko. Wala pa kabalo kon Meaning kung slug may or... recoveries. Wala pa ta kabalo Action Rex. Hibaloon ta na karon pero amo na may ginabutang di sila kag medyo budlay giding area. Kay ti katubuhan dal Action Rex ti budlay man magpangita. Oo. So sa aton siniwa action na sorry kay hindi kita kapalapit. Hindi pa kalaba palapit kay tinahatag ta na sa Soko. Kalma lang kamubla. Oo. Kay kabudlay kung kaysa daw mauna pa mong susoko karon pa unahon ta mo to karon. Ang suko kagang pulisya paunahon ta gid na always gid na sa investigation dito yung magunang reporter iya sa area gid. Oo. Ay ho mga tao ni bla kung kaysa nga pamati lang way lang pamati kag itutok lang dablang mga dulunggan ninyo sa mga region ninyo. Oo, basta lalaki ni ang victim, wala pa sang identity kay wala pa nakuha sang aton sa kapulisan. Why pa identification ang nakuhang mga otoridad? Correct. Kaya tinagapadaan pa ang investigasyon. Tagaan taman isang oras ang aton kapulisan. Para ila na yaw bramo. Karon intrahan na karon sang media da kundi salamunti na da. Oo. Ti dako Action Rex so sang ginlaktan sa aton sa kapulisan kag Sokos palibot para tan-aw kung may mga additional nga mga recoveries pa sa diri nga area Action Rex. So far amo na di subong nagakatabo kag may mga nagamotorista man di gani nga mga nagapundo pero ulihbalo kita kaila dire kung may idea sila bala kung sino dito yung balila hindi nila Action Rex kilala ang ining lalaki kaya hindi man bala familiar ang build although wala nila nakita ang tsura kagahapa pero tigis Action Rex kilala mo yung tao bisan gatalikod diya somehow makilala mo pero sila di Action Rex do wala gid so far naka-identify sa sining lalaki nga biktima nga nasakwan alas 9 sa kaina sa nga diri sa Hacienda Rojas, Barangay Blumentritt, sakop sang Banwa sang Morsha Action Rex. Sa subong naga-process pa di ang aton sining Sopo Action Rex siguro after pila ni ka minutes hulat-hulaton pa lang karon bala kung ara na ang kompleto man Action Rex nga detalye o ano man ta Facebook live para sa additional man Action Rex nga detalye kung may ara na gid man kay as of now wala pa man di si Sir Muya gani nga mahimo karon makapa-interview regarding bisan sa initial details lang Action Rex. You understand ng mga ari di nga kapulisan bisan mga investigator. Ang live mo daw nagpilit siya, nagtiyog-tiyog siya. Oo, basi naglain ka posisyon da? Wala naka-steady lang naka-steady lang. Naka-steady lang galing kay di medyo bulubudlay man Action Rex ang bisa naka-wifi ta. Naka-wifi ta Action Rex galing kay di nagatiyog-tiyog man. Basta may iba nag-connect. Pero sige lang. Kay sigihon pa lang ni Action Rex ang live sa diriman sa nasakwan nga bangkay. Pero so far Action Rex tagaan to na isang oras. Way gida sang taga dira abi or something kakilala or parts ng pamilya? Wala ni Action Rex kay timing subong wala man di mga tapasero nga nagatrabaho. Gani man. Ang nakasapo kaina wala naman nagpuli na kuno. Oo. Di wala gyud sang pamangkutan kay wala man di sang panimalay ang area wala man CCTV. Ang pihak no way ginada pamalay mo. Igo ka kakwan sang pamalay dito na sa likuon lapit na sa Taytay. Ato na sa ulunhan layo Action Rex sa mga panimalay diti. Do kuan gini na paminsaran gini sang mga suspect nga diri ihaboy para wala sang saksi Action Rex. Liog tabi sang live mo danay liwat be? Yes Action Rex actually gina tuon gumandi galing kay hambal niya. Nagaano siya kuno, nagatiyog siya. Naga-loading siya. Oo. Ara sige lang sa starting line pero sige lang taga man na siya. Way dang chief of police naton pa? Wala pa si Sir Muya Action Rex. Pero sino na dang mga authorized person tadaman sa mga PNP nga ma-interview tani? Do wala pa gyud Action Rex no kay may protocol man sila nga hepe lang yun yung makapa-interview. Reaction Rex liwat ang lalaki naka-jersey nga green nga may black Action Rex. Black dali short. Nakatalikod kag nakachinela.
Ara Action Rex labay-labayan naton. Kung makita mo sa live, galing ka dugatid tiyog lang aton live. Wala man sang may nakita di Action Rex. Usually, bisan duta. Kung may dugo, Action Rex, makita mo man mo nga may darker, bala nga color, galing do wala man. Pero from our, Action Rex from our end point lang dire. Pero may duha Action Rex kado triangular number ni ang ginbutang ang soko di. Do mga isa ka dupa away from the Asyenda no to gani, Rojas? Hacienda Rojas. Blumentritt? Barangay Blumentritt, Action Rex. Sige. Dahil naman mang katadiyak, may soko di Action Rex sa polisan ng istorya, galing do amotong pwede naman pamangkutan si Sir sang initial, dali lang ito Action Rex. Do alang-alang pag ito Action Rex la. Kaya nag-istorya pa sila. Pero may ari di Japon, apat, 2 ka pulis, kag 2 ka taga-soko nga nagalibot sa area. So, lunhan, do may may ipom nga tela, basi do bag Action Rex. Sorry, gid kay medyo hindi klaro bala Action Rex. Kay kataas ang katubuhan diri kay gari lang kita sa may layo-layo. May butangan din sila sang tong hambal ko nga do number bala nga amo na din nakita sa Rex sa area man. Lang Action Rex. Kay nagatinguha kitang makakuha sang side ng kapulisan o kung sino ding galing kay do wala gid Action Rex tao gid nga mga persona wala nga ma-service saksi o kung bisan initial na lang may nakita din nga may nagpundo o kung ang sitwasyon nga paghaboy diri. Galing kay itong gabi guro da bisa maglasot sunda alas 7 daw ka jutay na guro sang tao na. Secluded kasi kung giting area Action Rex given na nga di banwas ang borsya. Alis kung mapakadto ka to sa mambukali kan landog. Galing ti kay banwas ang borsya. Kan landog ang kan landog ya si Perit na ya. Ato patas bababaw. Ako hindi kay ito nga kandila, pakanlandog ka. Gani. Pero dire Action Rex, ari lang yun siya, mga 3 kilometers away from the likuan, to bala pa DSB. Pero dulo mga area, kag tibanwas ang Borsya Action Rex, kabalo naman kita, alas 8, may curfew na diya. Action na din? Sige, samtang nga nagahulat-hulat pag mo sa mga statement sang pulis nila, balikan ko lang ikaw karon dugay-dugay dira. No? Kay may mga obligasyon pa kita dre. Copy Action Rex, kay so far do wala pa man diri sang dugang pagidman nga detalye Action Rex. Live diri gyapon sa Banwa sang Borsya, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eden Abuso, direktadra sa Hacienda Rojas, Barangay Blumentritt sa Banwas ang Morsya. Ini may kang tanan sa sapo naman sa isa ka bangkay, no? Daligi lang kay matag tanay commercials dugay-dugay mangin kaupunta si Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Vitamin D3, no? Daligi lang standby mga kaaksyon. Sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:30 ng aton oras, mga kaaksyon. Garing lang ang komunikasyon ni Sir Jonathan Granada, no? Pero liwaton talang na sa karon aksyon hensa. Basi makay nga gawman si Sir Jonathan Granada kay nagaring lang ang cellphone sini, no?
Sige, Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, las 12:30 ang balita ni Aksyon na Eden Abuso, buylog nga ginadulong sa inyo sa Kalwansang. Ara siya, ara si Mr. Jonathan Granada. Sige, Aksyon na Dale, daligid lang standby kay sudlon tanay si Sir Jonathan Granada. Yari sa aton sining linya sang Life Extension Vitamin D3. Sir, mayong udto and welcome diri sa Aksyon Radio. Yes, Sir Rex, mayong ugtugid sa imo pagkatanan ng mga listeners ng Aksyon Radio Bacolod. Okay, sir, nakatawag ko kay Luyag ta mahibaluan ining party sa early detection sang diabetes kag anong mabulig sang life extension vitamin D3 sa sining problema karon gadaw amo gining gina problema gid sang halos kalabanan, sir. Yes, diabetes balance, Sir Rex, tama gid ka ravaging or tama gid ka makahalanit sa aton nga ikayong lawas ang diabetes kay once nga hindi na naton makontrol ang sige-sige nga pagtaas ng sugar sa aton nga dugo, inaamat-amat naman ginaguba ang mga organs naton, especially ang aton nga mga nerves, ang kidney naton, aton nga mga kaugatan. That's why nga ini mga diabetic patients kadamo sa ilang nagakapatay sa heart attack kay syempre ginaguba niya ang mga coronary arteries. It's because ang sugar na tuman kataas sa dugo, nag-trigger sa sang glycation. Ang glycation is a reaction kung sa diin ang aton ng mga kilid sa ugat sa sulod nag-inflame. So madasig magpilit dira ang mga plaque kag ang mga clots. So pagpilit dira nag-amat-amat gamay ang daluyan sa aton dugo kag ina maka contribute sa ginatawag natin nga atherosclerosis. Amo na siya ang precursor or before matabo ang heart attack, matabuan na inang atherosclerosis. So, una-una nagkataas ang blood pressure until sa time nga masuknan ang arteries ng mga plaques dira napakihon kito sa kurason. So, that's why sa aton mga kauturan, dako ginang maguling sining life extension vitamin D3 sa pag-control sa blood sugar na hindi pala magtaas. Kaya number one, ang ginahimo sa life extension vitamin D3, ang effect niya sina sa production ng insulin sa aton nga pancreas sa beta cells. So, the higher the vitamin D level sa dugo naton, the more nga nag-produce ang aton nga beta cells sang insulin para nga ma-manage ang sugar kag ang repair niya sang receptor sang insulin dira sa cell naton para nga ang aton nga ang sugar nga ginakasulod sa lawas pa gamit sang aton nga lawas instead nga magpiner dira sa aton nga dugo kag magtaas kag eventually maka-create ng complication. That's why tama gid ka importante ang regular nga supplementation sang life extension vitamin D3 sa Rex. Kag question is, ano nga sahi sang vitamin D3 dapat ang aton nga inomon? Nang importante gid, sir, no? Parang sa mga diabetiko kag iban pang mga problema sa ikayong lawas, amo ning tsansa na ninyo nga magka kuha kamo sang pamaagi kung paano magtumar sang life extension vitamin D3, sir, no? Yes. Kag isa na siya sa pinaka-importante gid nga pamangkot nga dapat naton sabton nga ang sahi sang vitamin D3 nga inomon naton dapat ang mas mataas ang kalidad sina kag syempre ang madali ma-absorb sa aton nga dugo. Sir, kay hindi naton mapuslan ang isa ka vitamin D3 nga gina-take naton makabyanan kung hindi naton ina siya ma-guarantee nga naga-increase magid ang vitamin D level sa dugo naton kung aton inomon. So ang life extension vitamin D3 may clinical trials gid si Rex nga nagapamatuod nga after nag-intake mo ina siya masaka gid ang vitamin D level mo. Like sa clinical trial gagin conduct sang Life Extension Foundation. After day 30 nga paggamit nila sang Life Extension vitamin D3, nag-increase gid ya ang vitamin D level into 16% sang mga study participants. And ginsige-sige ang pagpagamit sa ila sang Life Extension D3 until natapos ang day 60 kag nag-increase into 28% ang ilang vitamin D blood levels. That's why guaranteed
na kung life extension vitamin D3 ang aton gamiton, makabulig gid sa aton nga lawas kay highly absorbable kag potent siya nga sahit ng vitamin D3. Kag recommended ini sa aton nga mga medical doctors kag syempre US manufactured ini siya sir, so lain ang quality sini, ang potency sini kag ang efficacy sa aton nga lawas. So tandaan lang naton, dapat may LE nga marka ang soft gel kung kamo ang magabakal sa mga butika para kamo sigurado nga ina is original kag authentic gid nga life extension vitamin D3. Mo ginang tamagid ka importante. May nagapamangkot diri sir, pwede sila kuno ka pa check up sa clinic sang life extension diri lang sa unhan sa may Lacson na Burgos dio sa Mondre unhan lang. Yes sir, pwede good makapa-check up kay amo kina siyang isa sa mga kinakampanya naton ang pagpa-check up regularly sa aton nga mga medical doctors kay isa ina siya sa gina-advocacy naton nga ang mga tao bala nga may regular nga check-up daw hindi sila amo naka-prone nga mag-develop ng kalapian. Kay earlier pa lang ang symptoms gina-address dayon, that's why nga hindi na magkadto sa punto nga maglala kag magkasto sila sa dako nga galastuhon sa medical intervention or sa hospital intervention. Kag kun magpa-check sila, may recommendations man ang doktor nga tumarka life extension kay para gid ni sa ginabatsyag mo sa lawas mo, di ba sir? Yes sir, ang practice naton dira sa life extension clinic is integrative medicine, so aton kinakombinar ang mga conventional nga mga pulong kaning mga nutritional medicine exclusive lang gid nga naghalin sa Life Extension Foundation sa US. That's why gina-encourage din naton ang aton nga mga kauturan magbisita gid sa Life Extension Clinic para sa inyo free but quality nga medical check-up adlaw-adlaw. Ara kita dira sa may Dalan Lacson, dira sa may GA7 building, lapit lang gid sa ospital sa right side. Ara dira ang Life Extension Clinic. Bukas kita from Monday to Saturday. Pero ang check-up naton every day gid from Monday to Friday lang. Why na Saturday, sir? Friday lang, hasta Monday to Friday? Yes, Monday to Friday ang check-up, pero ang atong clinic bukas sa Lunes pa kadto Sabado gid. Okay. Kaya before ako malipat kay sir, buwas kay sir, may ara kita mid-month. Kaya mo ni taninog pamangkot ko sa imo ining mid-month sale balasang life extension vitamin D3. Ano ni sa sir? Gamay lang nga kwanbing ideya? Yes, may discount kita buwas nga igahatag sa aton nga mga customers kay kadamo. Discount sale? No. Yes, discount nga 10% sa tanan nga mga produkto sa life extension, especially in life extension vitamin D3. Kag para maka-avail sila sa discount na 10%, bisita lang gid sila buwas sa Life Extension Clinic kay ma-avail nato ng discount kung dito sila magpakal directly sa Life Extension Clinic. Again, ara kita dira sa GA7 building, Lacson Street, Bacolod City. So don't forget, ang aton nga mid-month sale tomorrow makabiyanan para maka-avail ka mo sang diskwento nga 10%, bisita lang gid sa clinic sang Life Extension buwas na ina sang adlaw Miyerkules, May 19. Buwas lang ni Kadlaw, sir? May 19? Yes, sir. Isa lang gid inakadlaw. Isa lang ni Kadlaw. So, tsansa na ni gali isang mga kauturan ta dira nga nagagamit sang life extension na vitamin D3 nga buwas may 10% discount kamong mabaton. Yes, sir. Kay kadamo na gid sa mga users ng life extension products, hindi ng life extension vitamin D3. Kag part na ina siya sa ilang medication nga ginatag sa aton nga mga medical doctors. That's why it's a privilege for them nga maka-avail sa discount buwas kung magkadto sila sa aton nga clinic, plus maka-avail pa sila sa libre nga check-up upod ang aton nga mga medical doctor partners. Okay, sir. Finally, ang imo sining mensahe nga madulong sa aton sining mga kauturan, mga tagpalamatik ag mga users ang life extension vitamin D3? Yes, kadamo sang vitamin D3 subong sa market, pero nga ang life extension dapat ang aton ganito makabiyanan. Number one, this is manufactured in the US, and this is the most credible and the most absorbable form of vitamin D3. This is a standalone vitamin D3 nga guaranteed makapa-increase gid sang vitamin D level sa aton nga dugo, kag in effect makahatag sang protection sa madamo naton nga mga health condition. That's why when we talk of vitamin D3, saligan naton ang the number one trusted brand of vitamin D3 in the Philippines today nga ginarekomenda sa aton nga mga doctors, kag ina wala sang iban kundi diri na kita sa life extension vitamin D3. Sir Jonathan, salamat gid kag gabay untang hindi pa ni last ang aton sini nga pag-istorya na parte sa life extension. Salamat gid sir kag mayong udto. Thank you Sir Rex, and mayong udto sa inyo sa tanan natin ng mga listeners. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon. No? Kantuan tanay sa aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa aksyon na din abuso pagkaroon talang na ini may kangtaran sa 20 ka mga puluyan nga gindemolish sa Isiolo, Barangay Sumag. Hindi na kuno maka-avail sang lote sa relocation site. Ay nanong natabo ni din sila pa istaron man. Yaring kauntan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale? Oh, din si Action Dale. Way pa si Action Dale Salazar. Balikan ta siya, Action Dale. Action Rex, pinalitan nga semana, nagpasal sang resolusyon ang City Council nga nag-refer sa Code Housing Authority akong DHA. Ang sining Estado, Action Rex, ang 20 ka mga balay nga demolish dira sa may ACU, Purok Masinodjahon, Barangay Sumaga, Syudad sa Bacolod. Action Rex. Ang resolusyon na gin-author ni City Councilor Renecito Novero. Action Rex. Sang gin-check naton ang pamuno sang DHA nga DHA head Marivic para niya sa Action Rex. Iya sinigin pakayag nga base sa iya sinigin information na naglabot man sila sining nga talatapan Action Rex. Sining nga 20 ka mga nagapanagiya sang balay nga napagtuwan sang demolition ang nagbato sa korte Action Rex o galing na pierde rason nga mayara sa nga ginapapalaog nga writ of demolition kag ginpatuman ang pagpangguba sa balay sa 20 ka mga puluyan tinalikdan nga mga sinimana Action Rex. So para niya sa sagto ilan na niging padulungan ang lugar Action Rex para magpatigayon sang pre-demolition conference sa CDC. Pero bangod ng Action Rex sa pagbato sa korte ini ang nagapatimaan sa lokay Paranaque nga hindi sila luyag na magkuha or mag-avail sang lot award sa LGU sang siyudad sang Bacolod. So sang ito mga kota sa Paranaque kung bala kung mag-reapply, kung mag-apply Action Rex liwat ining affected families according to ya, hindi na ni sila Action Rex sa matagan pa sang lote sa relocation. Bangod, mag-survey sila, wala naman sang structure ang lasing balay bangod naging pang demolish na Action Rex. Giing pahayag man ni Paranaque Action Rex na pakaron padayon ang ongoing ng lasing pag-award sa mga lote kutob sa mga naapektuhan sang road clearing operations diri sa may Bacolod City. Aring dugang Hindi ni sila ipamutang Action Dale? Wala na Action Rex. Wala na lang na sila sa Igadalan da? Hindi nila taga Bacolod daw? Oo, kumbaga, kanya-kanya na Action Rex kahit kung process ang wala naman sila sa iluhan ng iba hindi sila may Starman? Oo, kahit kumbaga Action Rex, kumbaga 50 nandira ka mga pamilya, ka mga pamalay, supposed to be ang mapektuhan sang demolition o galing ining 20 according kay DHA head Paranaque nagbato ni Action Rex sa korte o galing na pierde. Inaperde sila sa korte, ginpahalin sila, tinanong matabo ni sila? Oo, kaya that time Action Rex na nagpadulong man ang BHA dira sa ACU nga supposed to be may conduct man nga pre-demolition conference. O galing Action Rex, wala man sa nag-apply for relocation. Why hindi sila ka-apply for relocation dira Action Dale? Wala Action Rex. Wala sila nag-apply for relocation. Nga supposed to them balimang Paranaque kung nag-apply sa tayo for relocation kag ma-process or ma-screen ang ilang nga mga requirements nga gin-submit kag kung qualified, possibly mangin beneficiary pa sila Action Rex o galing instead nga mag-apply for relocation nagbato sila sa korte o galing unfortunately na-perde sila Action Rex rason nga may mga writ of demolition. Arapan na sila subong sa gin-demulisan nila? Wala kita Action Rex nakapangusisa kundi na sige, pa-check ka lang na sa patrol Tabuasbe kung anong status nila kung di na sila subong. Kaya nagpadala sila Action Rex ang sulat sa Sangguniang Panglungsod nga nagapangayo man pangbulig. So ang City Council is nag-file sila sa resolution na nag-refer sa BHA ang tining status. Ang mga kanayang ni Ma'am Paranaque nga punta ni before, instead niya nagbato sa korte kag nag-apply na lang for relocation, dako ang possibility Action Rex nga makatagan sila sa lote po na kwalipikado. Hari ang tingog ni DHA head Marivic Paranaque. Actually, ang natabo sa isang ACU ilang dugay na siya. Ang na-relay sa akon sina na nagkuha ni siya ining 20 bala mo. Nagbato ni sa court. Okay. So, nagbato ni sila sa court. Amo na ang pagka-explain sa akon sa
PCUP pag sa former nga nag-auyat ng case nila. So do amo na nagbato sila sa court case. Then amo na naperdi sila. So amo to nga gindagdagan sila sang order. So subong ma'am, are they qualified to avail relocation? Kung mag-amo na ang case nga nagabato sila. Nang ay kami wala na kami cater. Kaya isang amo to tani nga time kung sang ginkuan sila, kaduan naman na sila mo, proseso, nag-TDC, nagtanan, ang ila na nga pagkuan, ang ila bala nga pag bato sa court case, daw nagapakita na nga, hindi sila willing na magkuha sang lot award halin sa city. Okay, oo. I see. So, meaning, wala din sila gali, ma'am, paabuto niya gali. So, sa Subong, wala gid. Kasi wala man na sila, wala man sa may nag-apply mo. Kaya kung may nag-apply sa amon, sa pag-kuan sa ila, pag-survey sa ila, kag na-qualify sila, kag kung nag-apply sila kung tani, kundi, pwede gid sila, beneficiary gid sila. Action Rex, samay na ang tingog limang pa niya sa Bacolod Housing Authority. Action Rex. So siya, hindi na siya first time nga natabo diri sa may syudad sa Bacolod. Nga may iban nga mga illegal settlers sabi nga nagbato sa korte kag wala man naka-avail. Kay previously Action Rex, may mga case naman nga natabo diri sa may syudad sa Bacolod. Kangay isang natabo diri sa may ACULO puro ka masinadjahon barangay Tumaga, syudad sang Bacolod. Action Rex. Balita dikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Pull out ng bangkay. Dira sa Banwas ang Morsya. Kay subject pa sa autopsy, wala pagid sa identity. Pero pagkaroon na si Action de Naboso, basta may mga additional. Kay si Police Chief Muya ang may conference pa, no? Sige, karon dugay-dugay. Base ko may mga update nga mga reports angot sa sining nasapuan nga patay na naman dira sa area sang Kansilayan kung Blumentritt kay may naga-text din nga Kansilayan kuno nga sakop ni hindi iya barangay Blumentritt pagkaronan ta na kantuan ta na sa aksyon na Marlon Hinovilla sa Kapitolyo Provincial hindi may kangtanan sa gobyerno provincial naghingyo sang bulig sa kay Visayas IETF Chief Implementer General Feliciano agud nga hatagan libreng TPCR test kuno mga travelers nga nag-aabot sa Negros Occidental kag 32 ka mga panimalay apektado sa isa ka semana nga granular lockdown sa Crossing Central, Danao, Banwa, sang Tuboso. Yaring kaunta sa report ni Action Marlon Hinovilla. Action Mar. Action Rex, again na pasiguro ni Visayas Interagency Task Force Chief Implementer General Mel Feliciano sa gobyerno provincial sa Negros Occidental nga tinguan niya nga mapalabot insigida ang concern may kantanan bulig nga ginapangayo sa di agod nga mahatagan sang libre nga RT-PCR test ang taran nga mga travelers na nagasunod nag-abot na rin sa Negros Occidental. Amuning pagpasiguro ni Feliciano agin patigayon nga Zoom meeting nagligad nga adlaw man ang imasihan diri sa Negros Occidental amo ang protocol nga ginapatigayon dito sa mga probinsya sang Cebu na nagapatuman sang libre nga RT-PCR test sa tanan-tanan nga mga nagasunod dito sa ila ang mga residente. Action Rex kabangdaran nga ang probinsya sa Cebu suro kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II amat subong nga balik sa normal ang dalagan sa ekonomiya
nubo man ang kaso sang COVID-19. Under sa Negros Occidental, may aragid man tuod sa ginatanyag nga libre nga gobyerno nga RT-PCR test pero hindi tanan nga mga travelers ang cover sa ni Action Rex ti nagalaom gobyerno provincial nga paagi sa papasalig ni IATF Chief Implementer Feliciano katagan ini sang solusyon kag makakuha sa galiyon sang respond dito sa NIATF o kon National Interagency Task Force. Yari si Attorney Ray Fernando Diaz. We're also asking the help of our Chief Implementer for Visayas, General Mel Feliciano, to allow us to perform our protocols. No? Ang gusto gid nila during our Zoom meeting last Saturday that the Visayas is ready for vaccination and that we should discourage in travel bans, closure of ports and airports. But siling ko that is good nga ma-vaccination ta coupled with also the right of the province to scan or to screen or to test everybody coming in. Because that's the only way that we can continue with our economic affairs without fear of sparking another epidemic wave. So he said he'll take it up with the National IATF and like Cebu, amunangin na bali Dr. Loreche mo that Shibuya is already on the comeback trail because they are giving RT-PCR tests for free because of the DOH presence there. Sikuti, kita man to allow Negros to bounce back, allow us also to give RT-PCR tests to travelers for free so that ang aton nga economic recovery mapadayon na. Sa ibang nga balita sa Banwa Santo Boso, ika-2 subong adlaw na sang implementasyon sang granular lockdown sa Cruising Central Danao, Banwa Santo Boso. Sa din apektado diri 32 ka mga pamilya, 32 ka mga panimalay matapos nga may pila ka mga residente diri nga nag-positive sa COVID-19. Gin-implementar ang granular lockdown bangod sang patigayonon contact tracing kag disinfection sa mga panimalay. Isa ka semana ini minimum lang ning isa ka semana umpisa kahapon May 17 to May 24 independe pa ni Action Rex kon malapot ka maubos kita ng taran contact tracing kung nubo ang kaso sa COVID-19 ang mga banwa kamanti subong may bago naman nga nagdugang positive mo 30 anyos nga lalaki taga barangay poblasyon Banwa Santo Boso kaso yung nagyapon sa ginatawag nga local transmission. Sige-sige man ang pagpanagtag sa nga food packs kag kinahanglanon ang lokal nga gobyerno sa mga apektado nga mga residente nga sa nasalita na 32 initarang kabilog. So sa hapon balikan ta si Mayor Richard Ahuco kay ti sa mga aga na tawagan naton niya sa communication. Hindi pa naton malabot kag payangutan pa naton siya way pa sa maka-response. Pero laban-laban ara siya sa isa ka meeting. Ang ka-action nyo, ikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedoboya. Si board members ng 3rd District man ko, in-isolate na to? Oo, kay close contact man sa Action Rex. Sa Mambukal to sa Gindala? Resulta sang swab test sa mga close contacts man sa mga unang nga nag-positive. Positive? Pala mo, danan na sila permis ang isa ka department head mo. Ang department head nga unang nga nag-ano. Atong unang nag-positive man? Ang una po yan si Attorney Masculino nagkakuha na to. Tapos itong 14 days quarantine. Isa pa yung ka-department head ngati kahapon na to naman sa ganyan nakaplastar sa may mabukal. Doupod man to sila man ko? Ito na sila permini man ko. Man ko, close contact, in swab test, iliwat naman nga nag-positive action. Risk kaduwa na nasa. Kaya nagligat, tudungan na sila ni Mayor Arobla sa Murcia. Jerry Rojas? Oo, dungan na sila nga nag-positive. Ikaduwa yan ang kabes nag-positive action Rex. Maroon na karoon kay dugay-dugay. Regular nga sesyon sa sanggol ang panlalubigan. Balaunta ko nando ang matabo kung bala may sesyon sila sa gihapon
patigayonon or base may ara sa iban mga parehos nga mga board members ka naka-close contact la si board member man ko Action Rex. Sa last 2 bigyan naka-schedule ang regularang sesyon diri sa may session hall sang Kapitolyo Provincial. So kung 46 sa kabugusan o sa Leon Action Rex nagdugang naman 3 sa buong adlaw kay kahapon 43 sa nakabugusan mo. So may nagdugang 3 naman subong. Munang medyo bad news naman para sa provincial capital kay suro-suro naman nga adlaw ang pagdugang sa mga nagapositibo in Action Rex sa mga capital officials, capital employees pa lang na. Pila ganitong tubuso gani Central Danao to 32? 32 no ka mga panibalay no? 32 ka households ang apektado sa crossing Central Danao Action Rex no. Amo na ang 46 Action Rex kuha na sa ning provincial capital employees and officials na siya wala pa labot ang miyembro sa pamilya nila. Kalapanan nga ginadala sa bahin sa Mambukal, ginaupod na Action Rex member sa pamilya nila quarantine. Kung kalapanan dira nga capital officials ka employees, ang mga balay sa nila Action Rex sa Bacolod City. So ang record and datos malista na sa Bacolod City. Kay ang kalabanan sila ang balay-ari man diri sa Bacolod City. I-check naman karon nga adlaw do man gaabot kuno sa Inubak mo abot kun piho ni nga karon nga adlaw maabot Basta daw may manugabot nga sa Inubak sa Bacolod kag Negros Occidental subong adlaw mo pitsa 18 subong daw mo amo gini. Timan amo na siguro ang ginmuno nagliga sa ato ni Dr. Ernel Tumimbang ti Kwarta sa Dugaya. Sa Inubak Kargoloco basi dabo-dabo naman Action Rex na may may mass vaccination sa Webes sa provincial capital. Ang target nga bakunahan sobra sa 1,000 ka mga capital employees di pa sila laban na muna Action Rex ang paggagamiton. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinuboya una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid-aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:57 na daw pigado gid ko sa oras. Dali gid lang kay do malangan gid ning news ning mga greetings. Karon dugay-dugaya, mighty siya nay kulang balang imo sining lawas. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider
kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:14. This time check is brought Banak, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Muli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 15 ng aton oras kadtuan tang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ni may kangtanan sa nasapuan nga bangkay sa Himamaylan nakilala na kag 4 piece ginlabo patay sa syudad sang Kabangkalan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo sa sining mga tinion. Aksyon Brian. Aksyon Rex gintilala sang asawa ang ining bangkay gin report aton kahapon nga nasa puan dira sa may crossing iglesia barangay Mahalang syudad sang Kabangkalan. Kining biktima Aksyon Rex gintawag sa ngalan nga si Godi Lozana 30 anyos inikag pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Sa pagpakigangot naton kay Police Senior Master Sergeant Vincent Limaco, ang Chief Investigator sa Himamaylan PNP, ang asawa nagpanugid Action Rex nga sa nagligad to agabi las 11 sinulod ang iya sining puloy-an pagkatapos sulod Action Rex inang ginkuha sang duha ka tawo ining nasambit yang abana nagindala sa mga 300 meters away sa ila sining puloy-an. Pagkatapos natabati na lang ini siya sang linupok Action Rex o galing wayaman inigin sa pakgid abi kagamot na pagkaaga na sa puwan na lang bangkay na o tatay na ang iya sining abana. Ang biktima diri suno sa kay Limaco may ara Action Rex sang duha ka buno kag siyam ka igo sang armas luthang Action Rex. Based ini sa ginpagang results ng autopsy sang doktor mismo. So ining biktima so far way man sa malain nga record dira sa area sang Himamaylan pero padayon pang investigation sang kapulisan. May mga persons of interest naman sila pero karon nagpamalibad pang pulis nga hingadlan ini kay padayon pagidman ang pag-imbestigar sang otoridad angot sining nasambit iya nga pagpatay. Sino ganining napatay ni Action Brian? Si Godi Lozano, Action Rex. Kobe? Godi. Godi? Lozano? Lozano, 30 anyos. Bata pa. Ang natingalahan na to sa pulis kay siyam gidya ang pilas niya sa tiro lang. Kag may duha pa din kabuno, Action Rex. Oo, tinasawa galibog kay way man ni may nakontrang bana niya. Kag man sa mga malain nga record dira sa Himamaylan pero ang sa pulis padayon pangila sini nga pag-imbestigar sa angot sini nasambit nga krimen. I-replay rin karon tingog sa gabi Action Rex kag ang isa pa rin kabalita sa Kabangkalan. Ining mag-abya naginaway dinabo patay man Action Rex sa Kabangkalan. Sinigyo kon kagabi o naligad nga adlaw gid lamang. Balita gikan sa Nokto, Action Brian Moro nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3.
Himay kang taran sa kapulisan, wala pa sang klaro gid kag nagapangita pa sang saksi sa natabong nga paglutang sa Half Omani National kang nasapuan patay dira sa Breadcoport kaina sang aga. Mga alas 7 ito, yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Sa detalye sining balita, Aksyon Eden. Action Rex, nagapangita pa sang saksing kapulisan sa Police Station 2 sa nagluntad man nga insidente sa pagpangluthang sa Half Omani National nga ginkilala kay Ahmed Haj kag nasapuan nga patay kay ina dito sa may Palangka Street, Barangay 8, syudad sa Bacolod. Sa kay Station 2, Commander Captain Paul Vincent Pendon, wala pa sila sang mapalayag nga motibo Action Rex sa nagluntad nga krimen bangod nagapadayon pa ang ila sini nga investigasyon. Dugang pa ni Pendon, si Haj ang nakaangkon sang pilas tugas sang pagpangluthang sa nawala sini nga dughal. Lapos sa natuong nga likod apang wala sila Action Rex sang basiyo sang anuman isang armas luthang nga na-recover sa lugar sa diin nakitaan ang bangkay. Sa karon hindi pa man masiling sang kapulisan kung posible ginhaboy lang ang bangkay ni Hatch sa Breadcoport kag inya lugar inigin patay kag di pa dahil pa man ang investigasyon so kag pagpakigangot sa pamilya sa sining biktima. Pamatinatan si Captain Paul Vincent Pendon. Ginkilala ni kay Ahmed Haj sa Kauman National, 34 years old, single, taga Regent Pearl, Barangay Elihis, Bukol. Ang dead body, ang victim, may ara nga gunshot wound na ang implant yara sa left chest na nag-exit sa upper right back portion sang victim. So, sige pa gapadayon pa aton yung investigasyon sa amuning insidente. Gapangita pa kami sa possible witnesses para makatudlong o makakita sa insidente nga ni natabo sa aton area. So subong wala pa kami lead sa story behind sa Foreign National. So, Action Rex, bantayan ta lang karon kay ti Anong pinaka-latest yang report parte dra sa Banwa sang Murcia? Sa Banwa sang Murcia, Action Rex, still unidentified ining lalaki. Pero initially, pagtanaw sang Soko, Action Rex, may pilas ini siya sa ulo, tugas ang pagpangluthang, kag may 8 ka empty shells sang unidentified nga armas luthang ang na-recover. 8 Action Rex. Meaning dito siya tapos gid guro to? Most probably Action Rex. Ito nakita man ang basiyo. Galing ti amo na nagapabilin sige hapon nga wala sang taxi. Bangod nga wala gito ya sang tawo. Ito nga area Action Rex. So dahil man mabalaan lang na kung may sa pamilya o kung makapakigangot man ang kapulisan sa base through Action Rex through aton. Pero sa balita, may baluan sa pamilya Action Rex ang natabo sa ila sini nga himata. BCPO Action Rex duga nga nang may ara sang bag-o nga spokesperson si Police Major Sherlock Gabana ang bag-o nga PIO sang Action Rex. Why na to si Kwan? Si Ma'am Injape. Si Ma'am Injape, Deputy Action Rex, Deputy PIO. Ara lang siya gyapon. Balik ka? O, sige. Yes, Ayos. Action Rex. Balita gikan sa BCPO, Action Idiraboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga kaaksyon tang monitor sa sining nga odto yari nang pinakabag-oho kag makabulig sa ikayong lawas gid nato no Evergreen Herbal Capsule no kay ang Evergreen Herbal Capsule makabulig sa constipation gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative in Health Food Center ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drugs Administration no para sa dugang sining kasayuran sa lang mag-text o magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-12645.
Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ninyo dira sa Bago sa Alpi Pharmacy, sa Parmasya Bago kag Surgeon Pharmacy. Ha? Sa Butika Sandria sa Banwasang Kawayan kag Dangkalan Drugstore. Daw ka lang alanggid ko sa tiyempo, daligid lang mga kaaksyon, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo,
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Balita, Banat, Bulengki. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad may lang pamati kay Nunoy Andan kag kay Paring John dira no kay Nunoy Andan kag kay Paring John the acoustic do ay pertiya sige thank you so much kid salamat kid standby na sa This Is My Life igasunod na sa Dirigid Lamang Madugay. And ako ang inyo si Kaaksyon sa Kahanginan. Aksyon no Rex kantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon